sa ginatabid nga trailer sang isa ka prime mover nga panagyahan sang biopower mga pasadong las 2 ang tak na gahapon sang hapon sa crossing Valderrama, Barangay Luna, siyudad sang Cadiz. Ang biktima ay kilala kay Joan Danoy, 47 anyos, may asawa, kag pumuluyo sa Barangay 1, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Corporal Peter John de la Cruz, ang traffic investigator sa Cadiz PNP, nagabiyahe pa Bacolod si Danoy sa nasugata ang prime mover nga ginadala ni Michael Malinaw, 43 anyos. Sa panaysayon ni Malinaw, nakalampuas na siya kay Danoy, nga ginaligar may kadasigo ng pagpadalagan, apang nakimot na lamang ini, sang nakabunggo ang biktima sa trailer nga ginaguyod sa ginadala niya nga prime mover. Giningagaw pa si Danaw nga madala sa Cadiz District Hospital, apang gindeklara na nga patay. Preso sa karon, si Malinaw ka nakaimpaw naman ang prime mover niya nga dala sa Cadiz City PNP. Isa ang patay, isang yara sa malubha nga kondisyon sa pagbungguan ay sa duha ka motorsiklo sa Religa de Gabi sa National Highway sa Barangay Balintawak, siyudad sang Escalante. Ang napatay ang ginkilala kay Joseph Saga, 47 anyos, may asawa kag residente sa Housing Park Village, Sitio Bunturan, Barangay Washington sa among syudad. Base sa investigasyon sa Escalante City PNP, nagliko pawala si Saga kag wala niya makita. Ang nasugatan ng motorsiklo ang ginadala naman ni Felix Lisondra, 44 anyos, kabangdaran nga natabo ang aksidente. Nagapabilin sa ospital si Lisandra tungod sa nakaangkon niya pila sa lawas, samtang impounded naman ang duha ka motorsiklo sa traffic section sa Escalante City PNP. Nagkalawasak man ang duha ka mga tricycle kay isa ka tricycle matapos ang ginlasak sa isa ka SUV dira sa may Barangay Bata, siyudad sa Bacolod gahapon. Gikan sa isa ka mall ang mga salakyan kag papauli na kuntani sang napiyungan ang 53 anyos nga driver. Wala na control sa driver ang salakyan nga nagdiretso sa kilid sa dalan, nagsaka sa sidewalk kag ginlasak pang 3 ka mga naga-parking nga mga salakyan. Luwas naman sa katalagman ang driver sa mga salakyan. Nagareglohan na ng tag-iya kag ang mga tag-iya man sa salakyan kag ang driver sang SUV. Hungod naman nga wala giningadlan sa mga kapulisan ang driver sa salakyan, bangod man sa iya sini nga pangabay. Pilaso ng 4 ka miyembro sa 94th Infantry Battalion kasunod sa nagluntan niya enkwentro sa Barangay Luz, siyudad sa Gihulngan, probinsya sa Negros Oriental, Martes ng gabi, Marso 3. Sunod kay Major Michael Victoria, Battalion Executive Officer sa 62nd Infantry Battalion, sakay sa militar vehicle ang ila tropa sa gulpi na lamang nga ginpalukpan sa improvised explosive device kon IED, kagin paarakan pa sa armas lathang sa ginapatihan makatapos ang rebelding hubon nga CPP-NPA. Dugang pa ni Victoria, gilayon man nga naka-maneuver kag nakabalos sa nga tiro ang ila tropa nga nagresulta sa paglinok panay nga naglawig sang 10 minutos. Sunod pa kay Victoria ang nagkalapilasan ang gilayon nga gindala sa hospital bangod sang minor injuries kag luwas na sa katalagman. Ini sila ang ginkilala nga Sunday 2nd Lieutenant Christian Neil Corrig, Sergeant Ronald Sabay, Sergeant Gilmart Alegroso, kag Patrolman First Class Joven Tixon. Ginklaro man ni Victoria nga wala sang napatay kag wala sang missing sa bahin sang military nga nagapati naman si Victoria nga mayara sang casualty sa bahin sa nagpalagyo nga rebelde nga grupo bangod sa mga tinulo sang dugo nga nadiskobrehan sa ila tropa nga nagpatigayat sang hot pursuit operation sa lugar. Tuloy in pa yung tinitingnan natin na anggulo na kung ano yung pangyayari dahil nagkaroon ng enkwentro between doon sa ating mga personnel at doon sa mga NPA doon sa area. Nasa stable condition yung ating 4 na wounded. Ang kabahin sa pahayag ni Major Michael Victoria, Battalion Executive Officer ng 62nd Infantry Battalion. Samtang ginpahayag naman ni Kaan Jacinto, spokesperson sa New People's Army nga ambush kag hindi inkwentro ang nagluntad sa tunga sang 94th IB kag NPA sa boundaries ng Isabela kag Gihulngan. Sa interview sa Aksyon BBB, magluwas sa 4 nga pilasan, ginaligar ni Kaan nga may 2 ka mga soldado nga napatay, 2 nagapalagyo kag isa ang nagapabilin nga missing sa bahin sa militar. Suno kay Kaan, ang hinimo nga pag-ambush ng NPA sa militar ang bangod sa mando sang Regional Operational Command sang NPA nga pagpatigayon sang tactical nga opensiba, pagsabat sa ginaligar militarisasyon kag pagpamatay, kang damlag lang ginaligar pag-torture sang militar sa 2 ka makatapos sang NPA antes ginpatay. Samtang ginpahag ni 62nd Infantry Battalion Executive Officer Major Michael Victoria,
nga wala sang kamaturan ang ginpahayag ni Kaan nga may napatay kag missing sa ilang bahin bagod hindi man ini pwede nga ihinago sa pamilya sa mga soldado. Sa karon nagapalayan pa ang hot pursuit operation ako na katutub gahapon nga adlaw nagapalayan ang hot pursuit operation sa militar angot sa sini nga insidente. Hindi na siya inkwentro kundi ambush. Nga ginlunsad sa isa ka unit sa New People's Army sa idalom sang Leonardo Panaligan Command. Sa barangay Luz, takop sa Gihulngan. Bali, boundary na siya sa Isabela, kaya nagakambi na siya sa barangay Sitasina. Ang kabahin sang pahayag ni Kaan Jacinto sang NPA sa interview ni Aksyon Rex Cantong. Sa dugang nga balita lokal, hindi organized crime group kundi may grupo lamang nga may isa ka leader ang nagapanakasaka sa mga balay nga yaran hamtang sa mga subdivision diri sa syudad sang Bacolod. Sino kay Police Major Reynante humukan ang hepe sang Police Station 4 magkaanggid ang modus nga pagsulod sa pulian ni Dr. Carlitos Orola sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob kag ang pagsulod man sang isa ka balay ni Jesusa sa Jesusa Heights Subdivision, Barangay Estefania sa Tumbianes sang Cagahon. Suno kay humukan armado sang luthang ang nagsulod sa balay ni Orola kag sa Jesusa Heights Subdivision kag dugang panihumukan SUV nga salakyan ang ginagamit sa pagpalagyo sa makawatan nga nakasulod sa Barangay Estefania kag Tangob. Kapin 1.4 milyon pesos nga kagamitan, kwarta kag alahas ang nakuha sa balay ni Orola samtang 400,000 pesos naman ang nakuha sa isa ka balay sa Jesusa Heights Subdivision. Panawagan ni humukan sa matag iya sang balay sa mga subdivisions nga hindi magwa sila kwarto kung may kawatan sa sulod sang balay bagod may dala ini nga armas nga posible gamiton nila sa krimen. Ginpaalerto man ni Negros Occidental Police Provincial Office o Conocpo Director Police Colonel Romeo Balaros ng kapulisan sa probinsya sa posible pagsaka sa insidente sa krimen. Ini matapos ginpalayag ni Balaros nga nagsaka ang presyo sa kada gramo sa illegal nga droga sa nga panahon. Suno pa kay Balaros, halin 3,000 pesos nga presyo, nagsaka na sa 6,000 pesos ang presyo kada gramo sa shabu. Dugang sa bangod sa hugot na pagbantay sa otoridad, kag padayon ni Dek Panay, nag-due time man ang supply sa shabu. Nagapati si Balaros nga mangita gid ang ideya nga magakwarta ang mga adik sa illegal nga droga, agud magagamit sini sa piyak nga nagmahal na ang presyo. Ginapalong man ang publiko sa mga ini, agud hindi sila mabiktima sang mga drug addicts. Sa katapusan nga balita lokal, nadakpan sa otoridad ang kapin 80 mil pesos nga bilis ang ginapatihan shabu sa duha ka separado nga buy-bust operation sa probinsya sa Negros Occidental, Martes sang gabi. Una nga nadakop sanday Eljan Lauresta, 31 anyos, sang Barangay 12 kag Jonar de la Cruz, 23 anyos, pumuluyo naman sang Barangay 14 sa tanan syudad sang Victorias. Nakuha kay de la Cruz ang balot 30 mil pesos ang ginapatihan shabu, duha ka motorsiklo, isa ka armas lutang kag drug paraphernalia. Samtang dakop man ang street level target nga si Wonshel Joy Ketchon, 37 anyos sang syudad sang Talisay, nga nakuhaan sang balot 50 mil pesos ang ginapatihan shabu, 720 pesos nga cash kag 500 pesos nga marked money kag mga drug paraphernalia. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay 15. Sa mga bukol naman, ganito sa inyong lawas. Sis man akong tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iman pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medallan Hernay sa tubalan sang gate sa Paglaong Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Plus Herbal Capsule, pwede na ninyo mo-order online, ma-deliver sa inyo balay pagi sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Mga security agency sa Pilipinas, ginapausisa sang isa ka mamalida. Samtang mga involvado sa child marriage, ginaduso nga pasakaan sang kaso.
Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Ang Santon Plus Coffee Mix aton ginarekomendar sa inyo. Kape nga hindi lang mo ma-enjoy ang aromas ang manamit nga kape. Makabulig pa sa imo ikang lawas kay ning Santon Plus Coffee Mix. Himo ini sa Santon, soya kag malunggay kay iban pa nga medicinal herb. Nagabulig ini panubo sa aton nga bad cholesterol, nagatinlo sang colon na kuntina likaw kita sa colon cancer. So sa aton kape diri kita sa Santon Plus Coffee Mix. Ang Santon Plus Coffee Mix pwede ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:21, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginapausisa karon ni Assistant Majority Leader kag ACT-CIS Representative Ninya Duran sa Philippine National Police Supervisory Office for Security and Investigation Agency o kon PNP SOSYA ang mga permit nga ginahatag sa tanan nga security agencies sa pungsod. Suno kay Taduran, dapat tamdon sang PNP SOSYA ang mga aligasyon sang korupsyon sang security agencies nga ginbulgar sa nagpang-hostage nga security guard nga si Alchi Paray. Doon pa ni Taduran nga dapat nahibuluan sang PNP kung ano ang pagtrato sa mga gwardya. Ginbulgar sa kongresista nga magluwas sa hindi maayo pagtrato kag korupsyon, ginaabusuhan man ang mga security guard sa ilang duty. Nadiskubrihan ni Taduran nga magluwas sang 8 ka oras nga trabaho, ginaobligar pa nga mag-overtime sang 4 ka oras nga wala sang bayad ang mga gwardya. Ginpahayag ni Taduran nga dapat magserbi nga eye-opener ang insidente, agud mauntat na ang ining mga problema ipalayag ni Paray. Ginatun-an naman sang kongresista ang paghimo sang lahi agud proteksyonan ang mga kaangay empleyado batok sa anuman nga say isang pagpamintaha sang ilang mga security agency. Ginpasakaan sang patong-patong nga kaso ang nagpang-hostage nga security guard nga si Alchi Paray. Base sa report, kaso nga frustrated murder, serious illegal detention, paglapas sa RA 9516, akon unlawful manufacture, sale, acquisition, disposition, importation, and possession of unexplosives or incendiary device, RA 10591, akon illegal possession of unexplosive and ammunition, kag batas pambansa bilang 6 ang ginpasaka kay Paray sa sala ni Assistant City Prosecutor Esperanza Arceo para sang San Juan City Prosecutor's Office. Si Paray ang preso karon sa custodial facility sang San Juan City PNP. Ginatuso naman ni Deputy Majority Leader kag bagong henerasyon Representative Bernadette Herrera sa Kamara nga padasigo ng pagpasar sang hagna nga magapamanaog sang penalidad sa mga involvado sa child marriage. Sa idalom sang House Bill 1486 in-file ni Herrera, ginakabig na krimen ang facilitation kag solemnization sang child marriage. Sunod kay Herrera, may multa ang mga solemnizing officers kag ang mga ginikanan nga nagpatigan sa child marriage samtang kung 12 anyos papanaog naman ang edad sang bata nga ikasal, mapreso naman ang mga may edad nga nagkontrata dire. Ginatagan sang mandato sang hagna ang mga ahensya sang gobyerno nga maghimo sa mga programa nga magasabat sa isyu sang child marriage sa pungsod kapag hatag serbisyo sa mga kabataan nga puwersa nga ginapakasal. Sunod sa kongresista sa piyak sa mga international kag local legal frameworks nga nagadumili sa child marriage, lapnagon man ang forced marriage sa mga kabataan partikular na sa indigenous communities. Base sa United Nations Children's Fund data sa 2017, 15% sa mga Pinay nga nag-edad 20 to 24 anyos ang nag-ako nga ginpilit ipakasal nga wala pa sila makalambot sa edad nga 18 anyos. Mahimo naman niya suspendihon temporaryo ni Presidente Rodrigo Duterte ang operasyon sa Philippine Offshore Gaming Operators kon Pogo, samtang may ginahimong investigasyon ang Senado kag ang Department of Finance sa mga kontrobersiya nga nagapalibot sa Pogo industry. Suno kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, sigurado nga may mga tikang nga himuon ng presidente kung tama na kadako ang reklamo sa Pogo. Ginpasiguro sang Malacañang nga wala sang blanket protection sa Pilipinas ang mga pasaway nga Chinese workers sa Pogo. Dugang pa ni Panelo, hindi pagpasantuhon sa administrasyon ang sinuman nga nagalapas sa mga layisang Pilipinas. Ginpahayag man ni Panelo nga wait and see na lamang sa karon ang Malacañang sumatika nga himuon sa mamalida kung ideklarar nga illegal ang Pogo. Ginabaso naman ni Agriculture Secretary William Dar ang mga pasaway nga hog traders nga among kabangdanan nga padayon nagalapta ang African swine fever sa mga baboy. Sa economic briefing sa Malacañang, ginpahayag ni Dar nga madamo sa mga hog traders ang nagabakal sa mga baboy nga may masakit kag ginabaligya sa merkado. Suno kay Dar ang ginahimo sa mga pasaway nga hog traders, amo ang ginaihaw na lamang ang mga may masakit nga baboy sila og saran kag wala na ginapagi pa sa slaughterhouse. Doon pa ni Dar, ginausar sa mga hog traders ang ilang salakyan para nga hindi mapunggan o kung mabalabagan sang otoridad. Apang gitpahayag sa Tiglikom nga tungod sa matikang ginahimo sang DA na balabagan sa ilang ahensya ang mga karneng apektado sang ASF. Nagalaom ang National Economic Development Authority o NEDA nga maganubo pa ang presyo sang bugas sa tuig 2020 tungod sa nagapadayon nga implementasyon sa Rice Tarification Law.
Sa economic briefing sa Malacanang, ginpahayag ni NEDA Assistant Secretary Marcidita Sumbilla, mahimo pa nga na maglambot sa 34 tubtub 35 pesos ang presyo sang bugas kada kilo ikumparar sa presyo sa karon nga 36 pesos kada kilo. Sa idalom sa rice certification law, wala na sang kota ang mga rice traders sa pag-import sang bugas. Sa iba niya pungsod apang ginakonsiderar man sang NEDA ang posibilidad nga hindi malambot ang nasambit nga target sa panubo nga presyo sang bugas kag depende sa posible krisis sa Vietnam o kun sa Thailand kun sa diin naga-import man ang Pilipinas. Dugang pa ni Sumbilla nga kon magnubo ang presyo sang bugas sa 34 tubtub 35 pesos kada kilo, inina ang pinakanubo nga presyo sang bugas. Nakahanda daliwat ang Pilipinas nga magbaton sang donasyon o kon mangutang sa mga pungsod nga nagasuporta sa resolusyon sang Iceland nga nagapaimbestiga kay Presidente Rodrigo Duterte sa United Nations Human Rights Council tungod sa anti-drug war nga naligar ng resulta sa extrajudicial killings. Base sa memorandum may pirmahan ni Executive Secretary Salvador Miguel Diaz sa Pebrero 27, lifted na ang suspension order ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginabisuan sini ang tanan nga gamanete kag mga government-owned and controlled corporations kag government financial institutions nga mahimo na magpangutang sa ibang nga pungsod. Ginakinanglan na mga magkuha sang approval halin sa approving authority kag clearance ang mga miyembro sang gamanete kag siguruhon nga nagasunod sa mga pagsulundan. Magapadayon ang voters registration para sa 2022 elections sa nakalilang nga parte sang kalibutan. Ini ang ginpahayag sa Commission on Elections sa COMELEC sa piyak sang paandam sa coronavirus disease o COVID-19. Suna kay Commissioner Rowena Guanzon, wala sang plano nga kanselahon ang voters registration para sa mga Pinoy nga yara sa abroad. Ang matuod ginapanawagan pa sang COMELEC sa mga Pinoy sa nagkalain-lain yung pungsod nga magparehistro agud makaboto sa eleksyon. Dugang pa ni Guanzon nagalaong mag COMELEC nga malambot nilang target nga 2 ka bilyon ka mga registered overseas voters para sa eleksyon sa Mayo 2022. Ginkumpirma sa Department of Foreign Affairs ang duha pa ka Pinoy sa Singapore nga nagpositibo sa coronavirus disease. Sunod sa DFA, ang nasambit nga mga Pinoy amo ikaduha. Kay ikatatlo nga kaso nga nagpositibo sa virus sa Singapore kag karon nagka-confine na sa health facilities ang pungsod. Dugang pa nagapadayon ang pagtutok sa Philippine Embassy sa kinanglanon sa mga nagpositibo sa virus. Una na nga nakakuha sa Clean Bill of Health ang una nga Pinoy nga nagpositibo sa virus nga na-discharge na sa karon. Sa katapusan nga balita national, ginhangkat ni National Bureau of Investigation Officer in Charge Eric Distor ang mga opisyal kang empleyado sa Bureau nga mag-resign na lamang kung luyag lamang nila nga magpamanggaranon sa puwesto. Sa bago lamang matapos nga turnover ceremony, ginpahayag ni Distor nga wala sang kagaynan nga magbanggaranon ang sinuman kunyara sa public service kaangay sang NBI. Suno kay Distor, kung gusto lamang magpamanggaranon, magnegosyo na lamang sa baylo nga gamiton ang posisyon bangod sa tion nga mag-umpisa nga magbaton sa nga suhol tapos na ang career. Panugyan pa ni Distor sa mga taga-NBO kunyara na sa gobyerno, dapat pinsaron kung paano mapaayong serbisyo labi na nga nabayaran na sila pagi sa sweldo nga ilan na baton. Yin paandaman ni Distor ang mga personnel sang NBI nga hindi pagpasugtan ang mga kriminal nga mag-usar sang internet kag lagson kundi man nagapannago. Aksyon Radio Philippine Standard Time na sa media, ang mighty naman ang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, naga-balanse, kag naga-pabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag ibang pa nga mga balatian. Kag ang mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manami man nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sa nga alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo ang kombinasyon, mag-inom kita sa Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule nga pwede na ma-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Inyong ipamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod sa aton birthday boy, Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,